problema ko gid ang akon irregular nga regla. Galabot gid 3 ka bulan bala. Sang pagtumar ko sang D3 Bio baw okay gid ang resulta subong normal na gid. D3 Bio! Ang D3 Bio yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mga butika. D3 Bio! Ako si Boards, nagabantay sa lula ko nga may Alzheimer disease. Tuma na gid ka malipaton. Gitry namon patumaron sa D3 Bio. Ilang kabula nagbalik normal ang paminsaron ni lula. Bangod ina sa D3 Bio. D3 Bio! Ang D3 Bio yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mga butika. May family history ba na kamuusang diabetes? Mag DTX 500 ka! Mataas ba na ang imo blood sugar? Mag DTX 500 ka na! DTX 500 ang may powerful compound nga nagapanubos ang imo blood sugar. DTX 500 garantisado, epektibo, ara mismo. DTX 500 nagapalandulong bala ang imo panulukan. Magalingin bala ang imo nga ulo. Masami nagkapangihi. Masami ginauhaw. Si may diabetes ka na. DTX 500 na. Ang DTX 500 ang may powerful compound nga nagapanubos ang imo blood sugar. DTX 500 garantisado. DTX 500 DTX Coffee Mix. Eric Ledismas, mataas ang akon nga sugar na batian ko ang Ditex Coffee Mix nga bulong gali ini nga kape. Intilawan ko man nagpagsik ang akon nga lawas kag nagdumbo ang akon sugar kay mayara ini gali nga sang ang palaya extra. DTX Coffee Mix. Mabaka sa mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Mayra, permilang butod ako dyan. Nabatian ko sa radyo ang DTX Coffee Mix. Tistingan ko man, nagnami gid ang akon pamatyal. Regular ang akon pagpamuhi. Wala sang hangin ang akon tiyan. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabaka sa mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ako si Anika. Dayan ko mangi kay gali may UTI ko. Ang tiya ko naghambal. Try ko ang may TC. 1 capsule 3 times a day. 1 a week lang. Nag-ayo ng UTI ko. Salamat sa may TC. Epektibo gid. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ugali si Bibi, masami ko gina-allergy. Iski magwa lang ko kag mahanginan, damo din pula-pula sa likod ko kasabot ko. Pero sa pagsugod ko inom sa Mighty C, grabing epekto, inuras lang, nadula na dayon ng ako ni allergy. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Spore Biotics nga ginupdan sang prebiotic. Nagapabaskog sang imo nga resistensya. Spore Biotics nagapanani sang digestion kag nagapamaayo sang nutrient absorption sa bituka. Sa klinika Spore Biotics, you're always in good health. Kasakit ang tiyan, mag-Spore Biotics. Kaputod-putod ang tiyan at hindi matunawan, mag-Spore Biotics. Kabulig sa pagpanami sang digestion at pagkakas sang toxins sa bituka. Para healthy ang tiyan, mag-klinika Spore Biotics. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Oras sa K5 News FM Philippine Standard Time, alas 4:30 sa agang oras. Ginadulong sa Tuscalwan sa Klinika D3 Bio. Klinika D3 Bio, may vitamin D3 ka na, may extra virgin coconut oil ka pa. K5 Ray Espeha. Ang K5 sa umaga. Ray Espeha Umalay para sa Balitang K5 sa umaga. K5 Ray Espeha Umalay para sa Balitang K5 sa umaga. Campeón, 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 campeón.
Ray Espeja Umalay para sa Balitang K5 sa Umaga. Oras mga ka-KPM, 4:33 na sa aga. Hi! Hello! Good morning! Mayong aga Pilipinas, mayong aga syudad kag probinsya sang Iloilo. Good morning, Western Visayas. Welcome na mga ka-K5 sa ato sining pagpangalagad sa Webes nga edisyon sang Balitang K5 sa Umaga. Hunyo 26, tuig 2025. Today is June 26, 2025. Sa aton sining mga kauturan, isa ka manayanaya maramig nga aga sa inyo nga tanan. Sa gihapon sa inyo kinaanda ng inyo alagad sa kahanginan kaupod ninyo sa tag sa kaaga. Ako naman si ka-K5 Ray Espeja Umalay. Kamusta nga aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamatiwang nga suki naton sa kahanginan? Narakototok na sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Amuman sa aton sining Facebook Live sa K5 News FM Iloilo 88.7 official Facebook page. Kamusta kamo mga ka-K5? Kamusta ang inyong bugtaw aga pa? Kamusta ang inyong sining morning? Sa nami pang barikotot, nami pang tulog, nami pang dalam kuhano, nami pang tulo sa inyo sining alaway, nami pang inyo sining aligid sa kama. Bugtaw na, Wibes nga adlaw, still may opisina, may klase kita mga ka-K5. Kaya gani sa mga kuturan naton nga nami pangigda, nami pang barikotot na. Bugtaw na, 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 bugtaw na! Samtang mabasako ang iban sa pagdigamo, aga pa pagpreparar sa mga balalunon sang ila sini nga mga kabataan. Nagahimos ang iban kay may mga opisina, aga pa mga ka-K5, hindi magkalipat nga magtimpla sang kape ha. Aga pa timpla ka mo sang kape ang Klinika DTX Coffee Mix, may kape ka na naka-detox ka pa. Ang kape nga kampiyon mga ka-K5 mo sa chia seeds, di sugar cane extract kag sa ampalaya extract. The healthy coffee ni Dr. Amil Itang-Uy. Kaya gani sa mga ka-K5 nato nagkakadapat gid mag-inom kag magtumar sang mga produkto ni Dr. Amil Itang-Uy nga saranggid makabulig sa aton sininga ikaayong lawas. Alas 4:36 mga ka-K5. Inaabi-abi tanang aton sining mga listeners around the world and sa aton sining mga vendors sa nagkalain-lain nga merkado publiko. Good morning sa inyo nga tanan mga ka-K5. And of course ginatami taman sa mayong agang aton sining mga suki nga mga tagpalamati ang aton nga mga KISS. K5 Iloilo Solid Supporters, K5 Fans Club International 1 and 2. And of course sa aton sini mga ka-K5 nga mga WTC patrollers, mga modernized jeepneys, tricycle driver, e-bike driver, tricycle driver. Amo man sa aton sini mga ka-K5 nga mga taxi patrollers na always gini katutok sa aton sini nga pagpangalaga diri sa Balitang K5 sa Umaga. Ang mga Balitang K5 sa Umaga Solid Supporters, aga para kabugtaw sa masunod nga semana maumpisa ng amon sining promo ni ka-K5 Weng Sinyeres. Sa mga nagapamati sa Balitang K5 sa Umaga, aga pa. Sa mga nag-share sa amon nga Facebook Live, sa mga nag-comment online, sa mga online viewers, online listeners, sa mga OFW overseas Filipino workers abroad. Nga aga-aga nakatutok din sa K5 News FM Iloilo sa aton sining nga Facebook Live. Ay punaw mga kaituran kaya nag-like, nag-share, nag-follow. Always ka nakatutok. Ang
aton sining sorpresa kag pa-promo sa mga listeners naton na pisahan ta sa masunod nga semana. Good morning gid kay Ma'am Rosvic Branya Talaron and pag-greet naton happy birthday. Kaya sining Oniko Iho ang kakambal ni Jason Talaron. Ang ila sini pinalangga nga bata nga si Robic Jess Talaron naga-celebrate sang iya sini nga kaadlawan subong nga aga. Happy na birthday mo pa. Happy na birthday mo pa. Iyon ang kaarawan. Iyon ang kaarawan. Happy na birthday mo pa. Happy na birthday mo pa. Iyon ang kaarawan. Iyon ang kaarawan. Okay man na Ma'am Rosbeck ang akon sining greetings kag kanta. Mamining na pating Branya nagaupod gid sa aton sining pagpangalagad Wells Hintoleyo. Good morning ka K5 Ray. Greet ko lang Hintoleyo family, Alejandro Cagrameres family sa Barangay Manakbak, Haniway, Iloilo nga always gid pamati nga nakatutok sa balitang K5 sa umaga upod sa imo. Salamat gid Sir Wells or Ma'am Wells or Sir Wells, Sir Mare or Ma'am. Basta si Sir Wells Gintoleyo. Mary Jane Reynaldo Balyeho get well soon lang si Ray kay Tatay Erning. Oy! Tatay Erning, gabay pa nga kung ano mga nabatsyag mo sa imo sining alawan. No, mag-ayo dayon. No, i-heal gid the Lord ang imo sining nabatsyag. Thank you Lord for another day, for another life, for another blessing. Ma'am Maricel Barloro Casiple, good morning gid. Ma'am Jocelyn Cruz. Kay pariente Jocelyn Cruz. Dira sa may barangay Kasalsagan, Putotan, Iloilo, nagapamatigid always sa balitang K5 sa umaga. Sa aton sining mga listeners kay Ma'am Josephine Florindo Diaz, Ma'am Ning Ilumba, thank you Lord for the good whole nights of sleeping and for waking us up today. Amen. Bali Ma'am Ning Ilumba, good morning. Sa kay amigo Tarique Boy Poras. Amigo Tarique Boy Poras nga wala punaw. Good morning ka K5 Ray Pangapinata SB. Sang Klinika DTX Coffee Mix. Kampiyon na si Ricky Boy ang Klinika DTX Coffee Mix kakapinaton sa aton sininga mga ka K5. Alas 4:40 ng oras sa aton sininga pagpangalaga diri sa balitang K5 sa umaga. Good morning gid Ma'am Bings PSG. Sa mga nagapanguna ng mga balita, mga natipon ng mga reports ng aton sini mga unit field reporters sa sulod sang 24 oras sa mga ka-K5. Ang aton sini danay nga mga topiko kag mga headlines kabalantayan diri sa balitang K5 sa umaga. Ang mga pangulong dinalan ang ginadulong gid sa aton sa Kalawan sa Klinika DTX 500 food supplement. Sa may mga high blood hypertension mag-inom sa Klinika DTX 500. Sa mga nagapanguna nga mga balita sa balitang K5 sa umaga, ibalo na to ng mga reports ng aton sini mga unit field reporters lawas ang senior citizens nga nalumos sa banwasang San Enrique na kitana. Grabing mga lumos-lumos, no? Dito sa may Bacolod, kahapon may nalumos man sa aton sini nga mga ka-K5 sa pag-celebrate nila sang San Juan de Bautista. Mga hubog. Igo sila sa baybay. No, mga hubog. Tapos mag-isagi kasalom-salom sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati. Sa dugang naton sini ka mga balita, law ang Vice Mayor Jeffrey Ganson ginpasalamatan ng bugos ka konseho sa iya ulihing sesyon sa sangguniang panglungsod mga ka-K5. Di matapos nga ti maperde sa kay Vice Mayor-elect Lablab Baronda
Ining si Vice Mayor Jeffrey Ganson sang gintalikdan nga May 2025 election. Dugang naton sini ka mga balita mga ka-K5 anay driver sang modernized sa bus arestado sa drug bypass operation sa distrito naman sang Arevalo. Sa dugang nga mga balita punong barangay sang San Juan Molo nagpanawagan sa Iloy sang suspect sa pagburo sa sulterito sa ila kapistahan nga pasong kauna ang iya sini nga bata. Dili matapos mga ka-K5 nga ti nagsinadya sila sa basyanay sa tubig dito sa may San Juan Molo. Pati itong Indiano mga ka-K5 nga manukot malangkuntani naligo alang-alang. Ambal pa ni ka-K5 Julito Borda sa aton sini nga mga ka-K5 nga ti ang mga Indiano anay nga huwag ni sila yagawag parigos. Parigos ang alang-alang dito sa may San Juan Molo. Di baloon taniya ang report nga kahapon sa aton sini nga mga ka-K5 may sulterito to nga bono mga kauturano. Dungan sang kapistahan sang sining San Juan Molo, San Juan de Bautista, dira sa may barangay San Juan Molo mga ka-K5. Alas 4:44 na sa aga, oras na para baloon ang lakat sang panahon. Ang aton sining weather update subong aga upod si ka-K5 Bueng Senyeres kagang iya sining case sabihan. Sa report ka-K5 Bueng, ano ang lakat sang panahon subong aga? Kamustang aton sining weather update? Kamustang aton sini nga kalibutan? Ka-K5 Bueng Senyeres sa report. Go ahead. Yes no mga K5, maayong aga gid sa aton nga tanan no. As of 2 a.m. mga K5 kainas ang kaagahon ang aton nga ang tropical depression nagapabilin nga sagwa sang aton nga Philippine Area of Responsibility mga K5. Gani lauman naton subong nga adlaw manami gaw ang tiempo kag maulan man mga K5 hindi gid ni magatuman ka baskog kaya makitaan gani naton nga malayo man sa aton ini nga tropical depression nga makitaan sa west of extreme northern Luzon mga K5. Sige, so manami ang aton sining nga tiyempo, malayo, wala sang low pressure area, manayan-naya ang bilog nga Pilipinas, ka-K5 Bueng Senyeres. Yes. Kaga sa aton naman nga kay sabihan mga K5 subong nga aga, ang aton nga kay sabihan ang mas manamit ang nilaga kung ginahulat nga maghumok ang karne kag ginatimpla sang maayo. So ano bala no kung isipon naton na hindi ini ang nilaga mga K5 ang aton nga ginatumod. Bali ang kung sa kabuhi mga K5 mas manami ang isa ka butang kung ginapangabudlayan mo. Kung for example, may gusto ka nga nga labuton sa imong kabuhi, mas nami kung mapamatud-an mo sa kaugalingon mo nga ginpabalasan mo o kung mambal naton nga tanan nga butang ginhimo mo para makuha ini kaysa sa mahapos nga pamaagi mga K5. Kangay na lang sang naging milyonaryo ka. No, naging milyonaryo ka kay nagatrabaho ka sang maayo, panikasog gid ikaw para makuha ang milyonaryo nga ina nga titulo mga K5. Pero kung ikaw isa ka tawo nga nagataya sa STL para magdaog sang kwarta bala mga K5 nan amo na dasig maubos ang kwarta kung wala mo ginapangabudlayan. Ang pagpangabudlay sa aton sining nga mga ka-K5 nag-signify na binikag hatag sang tawag ni sang dako nga value sa imong kabuhi no. Lang just like for example may gimbakal ka nga isa ka bagay. Yes. And that is ang reward mo sa imo sining nga kaugalingon no. Sa aton sining nga mga ka-K5 ginahalungan mo gid because that gina-value mo gid ka-K5 Bueng because ang ina nga property no sa aton sining nga mga ka-K5 is halin gid sa imo gin pabalhasan, gin pangabudlayan sa aton sining nga mga ka-K5 no. Pero lang tawa ba lang mga bagay nga ginbaton mo lang, ginhatag lang sa imo sa aton sining nga mga ka-K5 kay kung kaysa do wala value sa imo sining nga kaugalingon, it is because mga ka-K5 nga para sa imo sa aton sining nga mga kulturan is
hindi man niya halin sa akon nga bulsa. Ginatag ba lang ni sa akon? Sa aton sini nga mga ka-K5, pero kung gimpangabudlayan mo gid, no? Kita mo na kung kaysa magbakal ka bag-o nga cellphone na may magulam gani nga hinablos mo. Hindi ko magpaulam sa imo. Bag-o ni nga daan, basi magasgasan. Lagi bakal ka bag-o nga salakyan, mahulam butod mo. Ay, hindi lang na pagamitan ng salakyan ko. Bag-o ina, basi maggasgasan. Raton sini nga mga kuturan because halin sa imo nga panginabudlayan, no? Kaya ngambal mo nga ang manamit kanila dapat mahumok ang karne, no? Hindi lang na makitaan kag matilawan sa may nilagaan sa tabukan ni Kapitan Arnold, no? Sa aton sini nga mga ka-K5, kundi ang nilaga nga ginanamin dire ni ka-K5 Bueng is amo ni siya ang imo nga paghimakas sa imo kabuhi. Yes. Kag ang karne nga mahumok, amo na siya ang reward nga imo mabaton no sa imo nga pagpangabudlay. Sa aton sini nga mga ka-K5 Sir Bibot Solusyo, good morning gid kay Ma'am Maning Ilumba, kay Jonas Saldo nga nagapamatigid sa aton sini nga pagpangalagad sa bunga-aga, kay Sir Joey Bunda, no? Sir Joey Bunda nga always kinakatutok diri sa balitang K5 sa umaga, upod si Ma'am Pinky Bunda, no? Nga nagapamatigid always sa balitang K5 sa umaga. Amo na ka-K5 Wing Senyeres, di ba? Manami magigop sang nilaga kung mahumok ang karne kag saburuso ang sabaw. Kaysa imo paghigop sang nilaga, sigurado nga magatulo gid ang imo nga luha sang kanamit. Ano si Dalmas? Kay garay mo dapat luha. Noel Tocoyo. Amo na siya ang kaysabihan ni ka-K5 Wing Senyeres. Ano na ang mga bagay nga na-achieve mo sa kabuhi mo, maging pangabudlayan mo ka-K5 Wing? Syempre, ang ka-K5 Ray, ang akon nga braces. Wow! Sana all pabalo mo ko sila nga may brace ka Sana all pabalo mo ko sila nga may kudalang ipon mo Siyempre, pinagabudlayan mo na mo. Achievement mo na yung ka-K5 Wing, ating mapabrace ikaw, no? Pasalamatan mo to ang tawo nga ginhulaman mo sang imo sini nga brace. Actually, sa pista dya? Ha? Sang pista dya? Sa mga plaza na? Ang nagtagal sa tag 150. Okay man na At least, kung magkililiwi ngipon mo, di mo lang kami pag-basulon Ginpangabudlayan ko dya kaagwanta. Ano pagid? Ang magipangabudlayan mo sa kabuhi mo? Syempre, sa akon nga pag-eskwela kay K5 Ray, no, isagid sa, Iway mo man nagipangabudlayan. Gipangabudlayan ko to. Waya, si nanay mo si ma'am to yung peskwila, si mo tatay mo. Ay, amo lang rapay, proud gid akon tanan. Pangayo ka lang ilang permi, balo na agad No. kung kulang pa gani. Wrong. Reklamo ka pa. Fake news ran imo nga nabaton. Hay akon ka K5 Ray, sang college ako. Sideline. Uy! Yes. Hindi po padayunan Hindi lain imo nga pa. Ano na ang sideline? Lain nga sideline. Nag-tutor ako sa mga kabataan. And of course, nag-aubra ko sang nagasabat ako sang math equations mga K5 para sa mga estudyante. Pero sa una pa hindi ako pagmangkota sa mga X plus Y plus Z plus P. Dulain. Dawaran. So sa akon nga Damuran ang nagbuligid sa akon mga K5 no sang wala pa ako ka-graduate. Daw amo gid na ang isa sa milestone ko nga bisan way pa ako ka-graduate na kaya ko nga maghatag sang bisan gamay lang nga gamay nga balor sang kwarta sa akon kinikanan. Very good. Ano na siya sa aton siya nga mga ka-K5 no? Bali Ma'am Meriam Poras, good morning gid. Putotan kag SB Umalay. Meriam Poras, good morning Ma'am Meriam Poras. Sa kay Ma'am Richelle Babes Suwando sa may barangay Kasalsagan, Dino Togayon, Diloria. Nagapamatigid Ma'am Rhea Kanya, good morning. Nagapamatigid always kinakatutok diri sa balitang K5 sa umaga. Alright? So manami gid no sa aton sini nga mga ka K5 nga
ma-experience sa mga butang kag mga bagay no sa aton sini nga mga kulturan nga halin gid sa imo sini nga ginpangabudlayan ka K5 Wing Senyeres no. So sa tanandra no sa aton sini nga mga ka K5 kabay pa nga may ara gani di ba? Pag may tiyaga, may nilaga. Kaya mo man ang imo nga kay sabihan no sa aton sini nga mga ka K5. Pag may tiyaga, may Fruit salad. Tamis. Timpre kung gapila ka sa mga pista, matyaga kagid mo. Yes. Paglabot- Kapin pa kong buko salad. Paglabot mo sa punta, may buko salad, may mango float, Yes. may fruit salad. Paglabot mo sa punta, may palabo, Chicken cordon bleu. may chicken cordon bleu, may paborito ko sa tanan ang Bisaya nga tinola nga manok. Ay, gusto ka inubadan. Gingubaran ano? Inubadan. Gingubadan. Ay habla. Karon na mahambal ni karon ng mga listener tanan ano man to yang ginapangwakal ni K5 Wing. Inubadan, hindi ginubaran na. Inubadan yan ni. Inubadan na manok. Oras alas 4:54 sa aga. Sige, ang aton sini nga case sabihan sa bungaga sa Ginoo natin K5 Wing sa Jeremiah 79. Ang ambasang aton sini nga Ginoo, the heart is deceitful above all things and beyond cure. Who can understand it? K5 Wing. Pag-intindi mo sa verse of the day naton sa case sabihan sa Ginoo. The heart is deceitful above all things and beyond cure. K5 Wing Senyeres. Ang aton nga aton nga tagipusoon makasasala. Oo. Pero ang pagpalangga amo man ina ang sabat sa tanan nga problema ka K5 Ray. Sa aton sini nga mga ka K5 mamukis hambagila na don't follow your heart. No? Don't follow your heart. Because heart is not always right. Amo na nga and nabutang your sa heart left. is always deceiving. Yes. No, sa aton sini nga mga ka K5, no? Sa aton sini nga mga kulturan, mamo if sometimes you follow your heart based on your emotions, no? Hindi gid mangin insakto, no? Makasala gid ikaw ka K5 ba Wing or gani most of the time. Yes, No? Makasala gid ikaw. That is why nga you should follow the word of God. You should follow the will of the Lord. No? Amo na yakuno mo, ambal nila nga mas maayo nga ang imo tanan nga ginaobra kag desisyon mas kabuhi mo, ginabasi mo sa kung ano ang gusto sang Ginoo nga matabo si mo. K5 Wing. Amo kung kaysa kung ang human being, sometimes we tend to listen, no? Sa aton sining panguna-una kag sa aton sining tagipusoon, no? Sometimes kung akig ka, ang emotion mo grabe, no? And then makadesisyon ka bala sa mga mga butang, mga bagay nga hindi mo kontrolado, no? Kung ano ang posibilidad nga matabo ka K5 Wing Senyeres. Yes, amo ganira na balila ka K5 Ray nga kung ikaw isa ka tawo nga puno pa sang emotions, like for example, tama ikaw ka subo, tama ikaw ka akig, or tama ikaw ka lipay, no, hindi gid ikaw mag-decide ka K5 Ray sang isa ka desisyon nga kabalo ka nga sa ulihi may epekto gid. Amoy na nga kung for example tama ikaw kaakig tapos do may ginhambal ikaw didto sa imong nga ginaakigan, no. Ang ginhambal mo mga K5 hindi mo na maibalik. Amo na nga hambal nila paumpaw ikaw danay. Paumpaw kag bag-o ikaw magbuya sang mga tinaga o kun magdesisyon sang isa ka butang para sa ulihi hindi mo paghinulsulan. Correct. Sa aton sini nga mga ka-K5. So muna nga ang kasabihan sing aton sino gina-remind kita mga ka-K5 nga as human being, no, we are sometimes being we are being tested by some circumstances bala that can provoke your emotions, no, and feelings, no. Yes. Sa aton sini nga mga ka-K5 kung akig ikaw tanan na nga mga
mapaminsar mo, puros lang ginaya kaakig ka kay Wing Senior. Example, akig ikaw sa nubyo mo, no? Naton sini nga mga ka-K5, no? Tanan-tanan nga kaakig, mamulan na yung madumduman mo. Pero ang mga maayo nga ginobra sa imo sang nubyo mo, lipatan mo na. Kung sang nubya mo, example, hindi ka lang ma-replyan, no? Hindi ka lang kabaton sa message, no? Kung lain-lain ang ginapaminsar mo, no? Kung anong ginapaminsar sa utok mo, kag ginabatsyag sa balatsagon mo, amo nang imo sini nga ginapanumdum. Yes. No? Kaki five amo nang imo nga gusto nga tawag ni nga paminsaron kaki five Wing Senyeres, no? Malay mo nalubat lang sa. Malay mo why signal to sa ging kadtuan niya. Tilugan niyo kaki five Wing nga tama ka understanding. Sakto man na? Hindi ko sure. Na. Ma'am Erlina Tilama Goles, good morning. Kapamatigid si Sir Noel Goles sa Telecomcom, Barangay Kitisalas, Nemesio Tahala Senior. And of course, kay Christopher Piapi, safe drive always sa tanan nga tricycle drivers ang takas araw. Nagapamatigid always sa Balitang K5 sa umaga. Hoy, sa tanan nga takas araw. Good morning sa inyo. Kay Sir Hinio Sumagaysay, good morning kay K5 Relio. Congrats sa iya birthday subong kay Ronito Panaligan sang Barangay Bulabog, Bingawan, Iloilo. Celebrate sang iya sini nga birthday subong nga aga kay Wing Senior. Sige. So praise the Lord and let's always follow the will of the Lord, the commandments of the Lord kay Wing Senyeres. And it also reminds us that in the times of troubles, no, let us seek first the kingdom of the Lord, no, of Christ and His righteousness, no. Sa aton sini nga mga ka-K5, let us all pray, hindi kita magpadaso-daso, tuga-tuga sa aton sini nga mga ka-K5 sa mga desisyon naton kung ano ang mga nabatsaganta sa aton sini nga mga tagipusoon mga ka-K5, no? Ka-K5 Wing Senyeres. Okay? Okay ta? Okay, Glenn. Okay Amen? ka? Amen. Hallelujah? Hallelujah! Ambal ni Ma'am Nining Lapating Branya, kag ni Ma'am Jonas Saldo, kag ni Ma'am Ning Ilumba. Ambal ni Ma'am Ning Ilumba, true! What you instill in your mind affects your actions and your decisions. Yes. In life. Di ba? Sa aton sini nga kabuhi. Sakto gid Ma'am Ning Ilumba, kwaon ka kuno nga maninay ni K5 Wing Senyeres. Maninay sa. Maninay sa kasal eh. Amo na to nga katilaw tasang apritada kagi ano to? Bisaya nga manok. Bas-bas na lang to ang kulang. Bas. Tan tan tatang tan tan tatang nang tan tatang tan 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 tatang. Excited na. Gusto mo kitang balon ko nga ikaw? Mas excited. Oras, alas 5:01 sa aga mga ka-K5 sa Balitang K5 Sumaga. Salamat gid ka-K5 Wing Senyeres. Yes na ang ini nga update ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix ang ginainom ni ka-K5 Ray Espeha Umalay. Kag kung ikaw wala pa ka nakapangapay mga ka-K5, kuha ka na sang baso, mag-init sang tubig and of course mag-inom sang DTX Coffee Mix. Kaysa DTX Coffee Mix, nakakape ka na, naka-detox ka pa. Gikan sa News Center, ini si ka-K5 Wayne Zerudo Senyeres para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. K5 Ray Espeha Umalay para sa Balitang K5 sa umaga.
Good morning kasagot ni Ma'am Rhea Kanya nga si Sir Jeff Brian Kanya. Maki Ginoveva, patamyaw happy birthday kay Ma'am Genevieve Kinoveva. Nagpamatigid oy sa Kinoveva family. Good morning and happy birthday kay Genevieve Kinoveva. Christopher Piapi, good morning man sa akon wife sa Ray nga si Jayan Payapi. Oy sa kay Ma'am Jayan, good morning. Nonoy Iraldo. Mayong aga kay K5, ari lang kami di always nakatuto ka naga-monitor, nagapamati sa mga preska nga mga balita sa balitang K5 sa umaga. Ang mga detalye na sa pagbalik naton sa aton sini nga mga balita mga ka-K5 diri sa balitang K5 sa umaga matapos ang pilagi lamang ka mga importante nga pahibalo. Standby mga ka-K5. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Sa kapagtilaw, sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw, sa tagsa kapagbutaw, at yung lang na panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema, magkamon kag magluhog sa bago nga paglaom. Wala sa maya ay bisan nanuman kabudlay, wala sa maya ay bisan nanuman kadugay. 2016, sa nangilipiyado ako ni Government Uy. Before ko na Mexico, almost a decade ago, dahil sa to, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko nag-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil ko na actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagpapasig sa akin was ang trust and confidence of the CEO sa akin. Budlay, magkapila sa tao na nagsalit sa akin. Panghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magpapadalan sa akin. Yes, wala pa yan. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan na sa kalipay. Wala sang maya ay bisan anuman kabudlay, wala sang maya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarawan o kung mas kilala bilang Maninay Mali. Halos 4 na tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Mayfield. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dapot na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasalig ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayluhan ang tanan nga pagpangabudlay sa sakripisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadalagan na ginpangabuyuan ko. Salamat gid Dr. Mituy sa paghatag sa akong sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalagan. Mga ka-K5, anuman
eksperyensya ang atong ginagyan sa sulod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay, ag mga hamilig kahandurawan. Kita, padayon nga mga hugpong, bangod wala sang payaay, bisan, anuman na Handa magpalangga, servisyo hindi magdula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-ibong sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News sa Fam Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pag-work sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akon ginatubang. Ray Espeja Umalay para sa Balitang K5 sa Umaga. Oras mga ka-K5 alas 5:09 na sa aga. Welcome back sa pagpangalagan sa Balitang K5 sa umaga. Sa ito sa di nga mga kuturan, di magkalipat ka magtumar maginom sa mga suplemento ni Dr. Ramil Itang Uy nga always gidnaton ginaendorso sa inyo ang mga kampyon nga suplemento. Kampiyon, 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 kampiyon! Maginom sang Clinica DTX 500 para sa may mga high blood, hypertension sa aton sa di nga mga kuturan. Inom kamo sang Clinica DTX 500, may ampalaya extra kag di sugared cane. Magkaranon sa antioxidants sa sarangin maka-detoxify, makalimpyo sang aton nga kinaon, mga ka-K5 at the same time nagapanami sang blood circulation agud malikaw kita sa mga balatian. Maginom sang Clinica DTX 500 food supplement. Gina-repair sini ang mga guba nga mga selula sa lawas naton, ginapabilin nga healthy ang aton mga cells agud malikaw kita sa mga malala nga mga balatian. Sa aton sa nga mga ka-K5 ang Clinica DTX 500 ang manami man suplemento para sa may mga diabetes, hypertension o kon high blood. And of course, parisan mo ni isang Mighty C, the alkaline-based vitamin C, basta gani vitamin C, imnan sang Mighty C. Ang Mighty C alkaline nga vitamin C sa aton sa mga pinalangga nga mga ka-K5. Kay ang Mighty C sa aton sa nga mga kuturan is non-acidic vitamin C. Kung imnon mo, hindi gid magsulab ang imo sining tiyan, hindi mag-init, hindi magsulab ang imo surok-surok because alkaline ini nga vitamin C. Mapaguno ng aton immune system gamit ang Mighty C. Ipares mo na sa Clinica DTX 500 ang mga produkto naton available sa mga butika nga malapit sa inyo. Pero para maka-discount kamo kag maka-pa-check up kamo sang libre, bakal kamo sa mga product center naton sang mga produkto ni Dr. Ramil Itang Uy. Ang Clinica DTX 500 kag Mighty C nga napamtang sa may poblasyon Ilawod, Pasig City, sa may Cosmart Kalinog, sa may Miag-Aw, dira sa may Orby Street Miag-Aw, sa tupad sang MCR Agriventure, kag of course, diri mga ka-K5 sa may Haro, sa tupad sang St. Robert's International Academy. Dira na pamtang ang aton nga mga product center, mga klinika di alternatibo ni Dr. Ramil Itang Uy. Kasaranggid makabulig sa aton sini mga ikaayong lawas mga ka-K5. Alas 5:12 na sa aga sa aton sini nga pagpangalagad diri sa Balitang K5 sa umaga.
Ma'am Lourdes Magbanwa, nakakape ka na sa klinika DTX Coffee Mix kag Pre-Bio Coffee. Good morning sa Magbanwa family. Salamat Ginoo nga nakabugtaw kami subong nga aga. Salamat gid Ma'am Lourdes. Peter Ladrido. Sa kay Sir Peter Ladrido, good morning ka kay Ray Ari. Ga-follow gid kami sa guard sa City High. Sigora Sir Madyadokon Planto Dingkong agapuhin pagay Britannico ang mga gwapohon kag mga macho nga mga security guard sang City High. Sir Felix Samso Asingson, good morning. Nagapamatigid sa ato sa nga pagpangalagad kay Sir Frank Constantinopla. Good morning Sir Ray. Nagapamatigid kami sa mga priska ninyo nga mga balita. Okay, quote na report ni K5 AJ Cordoba sa patrol. Naka-standby na sa aton sining nga pagpangalagad mga natipon nga mga balita subong aga mga police report kag sitwasyon sa palibot sa syudad sang Iloilo. Upod kay K5 Jason Talaron. K5 AJ Cordoba sa report. Go ahead. Good morning. K5 Ray, good morning. Good morning mga sa ating para subong mga aga K5 Ray, no. Ang una naton kay K5 nga balita, no, mas kung matandaan ni recap na naton kay K5 gamaya sa aton mga pagpalamati. Ang isa bala ka senior citizen, no, nga gin-report nga na missing dito sa Barangay Iprog, Banwa sa San Enrique kay K5 sa Hunyo 24, no. Nakita na nga wala na sang kabuhi ang iyang lawas kay K5 sa Barangay Alimuno, Banwa sang Pasig, no. Sa Barangay Alimuno, sa Barangay gidini ka K5 bon na sapyo. Kakipay ba AJ Cordoba? So mga pila ka ang kalayoon sang tawag ni ang sanggin na anuran sini kakipay ba AJ Cordoba? Malayo-layo ini kakipay Ray kay ang biktima diri ni na nagkabukon tani sa suba, no, sa Barangay Iprog, Banwa sang San Enrique. Kadang iya nga bangkay kakipay Ray sa Barangay Alimuno nakita kagapon. Oh, pero taga San Enrique ni siya, no? Oh, taga San Enrique kakipay. Sinong pangalan gani sang victim? Si Noel Labrador Senior, 33 anyos kakipay Ray. Ano natabok pagtabok yaw? Sa pangusisa naton nga po, no, pag-interview naton kay Police Lieutenant Cristobal Dalde, no, DPP sang San Enrique Municipal Police Station nga sang Hunyo 24 pasado alauna sang hapon kay K5 Ray. Ay tungod nga mamunog ang ulan dito sa Banwa sang San Enrique. Nagtabok ini ang biktima nga mapuli na kung tani sa iya nga balay kay naglawig ini sang iya nga karbaw, papiyak na suba bala. Pero sang time nga Pero sang time nga paglawig niya kay K5 Ray, wala pa sang ulan, pero pagbalik na niya, ginpilit niya nga magtabok apisan nga masulog na bala ang tubig nga nagadalo sa suba kay K5 Ray. Dito na tungod nga may edad-edad na ini ang biktima, wala na siguro ini nakahingagaw tabok kay tungod sa kabaskog sang tubig kay K5 Ray. Kaga wala na siya makita, kaging kumpirma ini sang pamilya nga na-missing si ining biktima kay K5 Ray nga si Noel Labrador Senior, isa ka senior citizen. Kaga hasta kagapon nga pinangita ay so kagapon alas 10 ang aga nakita nang yang bangkay sa Barangay Alimuno, Pasig City nga wala na sang kabuhi. Ano na sabit sa pangpang, ano din siya nakitaan dapit paano siya nakitaan? Nagalutaw lang siya kay K5 Ray kang nakitaan sa mga pumuluyo. Okay, kiti nagumbas-ubas na siguro ang tubig mo, no? Oo. Sus, malawig ka lang tani sang karbaw mo, pagtabok mo na abtan ka sang gunasang tubig baha. Ti amo na nga ginambal naton nga basta ganing tagululan, no, expect mo gid na nga golpeada lang ko kaysa nagataas ang tubig sa mga kasubaan kakipay ba AJ Cordoba? Ano naglatay-latay sa Busilingon do may ano ni Goro, no, may tulay-tulay ang pangpang ang suba nga ginalataya gin alawigan niya kung din dapit niya ginawig ang iya sini nga karbaw kakipay ba AJ, no? Naglusong gid siya kakipay Ray sa suba, naglusong gid siya. Naglusong gid siya gali. Ano ginawig yang karbaw nagtaas ang tubig ginlusong niya. Nagkuansing ya kakipay Ray, naglawig sang karbaw niya sa tabok sang suba. Tapos ang nalawig niya nga mapulit na siya bala kung tani kay ang balayara bala sa pihakman nga pangpang. So dito na why sa choice aging try nga lusongon pero ti mabaskog na ya ang daludo sang tubig baha. Okay.
Kasi siyempre may edad naman si biktima Pila edad kakipay. niya? Amo yan to siguro nga mahinay siya nga nagatabok sa tubig. Pila edad jagid? 73. 73. 73. Sa aton sini nga mga kakipay, sa aton sini nga mga kuturan, masubo ni para sa pamilya kiti hindi man ni hungod nga natabo bla no sa aton sini nga mga kakipay, pero ti halong gid kamo subong ginapanumduman naton mga pamuloy ta uso subong outing kadto kamo sa mga falls niyo tama nik delikado kakipay ba, AJ Cordoba pamatsagan nyo gidanay ang tiyempo no antes kamo magkadto sa mga tawag ni sa mga suba, sa mga falls, sa mga sapa, no? Kakipay AJ Cordoba, kikisa nami ang tubig, nami ang tiyempo na sinyo. Pero way kabukbalo nga dito sa mga babaw bukid, grabe ang ulan. Grabing bubo sa ulan. Amo na kung kaysa hindi nyo manotice, gulpi lang, baskog ang current sang tubig, no? Kay tungod sa mga natipon ng mga tubig sa babaw bukid, kakipay ba AJ Cordoba. So, delikado. So, kung pwede nyo palang mapaiway-iway, kag double check nyo gid ang lakat sang panahon, no? Para at least malikawan ang mga kasubong sini nga mga aksidente kakipay AJ Cordoba. Pagdugang naton kakipay nga balita, no? Masubo-subo ini nga balita sa Banwasang Pabiyano kay duha ka motorsiklo nagbungguan ay kakipay kagabi pasado alas 8 sang gabi kadang isa tinbawian gini isang kabuhi kakipay. Ang napatay mo ginkilala kay alias June kakipay Ray, civil engineer sa Iloilo City kag amo ni siya naga-drive sang badya kakipay nga motor kag ang nabungguan niya si kakipay ang sniper nga padulong kun tani kakipay si June sa Barangay Amparo Banwasang Pabiya nga kung sa din, no? Nag-counterflow ini siya kakipay kag tungod nga wala siya sang helmet ba dito gin nakagom siya sang patanga pila sa ulo kakipay kag dito gin bawian gid sang kabuhi kakipay Head-on collision? Yes, kakipay kag tungod nga wala sang helmet. Amo na nga kisa gani may mga helmet pa nagakapuruhan pa kakipay AJ Cordoba, much more kung way ka helmet ang ulo mo niyo. Hindi manisminto kakipay BJ. Amo nang kusa hindi mo mabasol ning mga LTO ni mang dakop ni. Sa aton sini nga mga kakipay. Samtang kakipay samtang ang driver naman sa sniper nga motor, no, parayon pa nga ginabulong subong sa Visayas Sanitarium sa General Hospital bla sa Banwasang Santa Barbara. Sino mga pangalan nila ang atong napatay? Si alias Mon kag si alias June. Kung tanang mga full name nila karon kakipay ba AJ Cordoba, grabe lapta ang pasensya gid ang dugo kakipay AJ Cordoba sa dala no. Gahulag pa niyang may helmet ang may helmet bala ulag-ulag pa atong isa sa tabok ang biktima way na gid. Ang may helmet kakipay mo inang driver sa sniper nga. Driver sa nga badya nga motor mo adto si alias June ang gimbawian gid sang kabuhi. Sige kay 5AJ. Sige kay 5 no ang sitwasyon naton subong no sa palibot sa diri sa syudad sang Iloilo nagtupa naman ang manipis nga pag panalithi sa subong no gani sa aton sini nga mga motorista no magalong-along gid kay siyempre madurganlog na naman ang dalan sini kay 5. Sige, idaho na lang kay 5 Jason ang linya, balonta ang presyo sang mga balaklon aga pa sa pila naton sini ka mga merkado publiko diri sa may syudad sa Iloilo kay 5BJ. Yes, correct. Ano tin kay 5 sige. K5 Ray, good morning. Good morning, Daddy Jason. Tamyawa na yung imo nga bata birthday subong Alala? Tamyawa na bata mo birthday subong. Amo gani taging gilat kinas ko, gilat kinas kay na. Oo. Dito matamya ko lang giwati na to birthday nagli sa kada pinalangga nga linikoy. Kay Robert Yesblanya na natalaro na. Apo birthday. Grabe full of feelings and emotions ang greetings mo ba? Happy birthday lang gilit sa bata ko Sa kay Rubik sa talaro na. Birthday subunga aga. Kulang sa siguro dyan. Kapihe! Nakabate si Amo gani nga pangapi gani pangita kami nga ininit may kape gani nga balon nga daan mo. Kamusta da? Anong aton sining menu for today?
Mino po na din mga panakot naton nga mga ginda-ninda. Bombay naton ni 250 ang kilo, ahos naton 140 ang kilo, luya naton 180 ang kilo, kamatis naton 60 ang kilo, batuan naton 200 ang kilo, asin naton pagpulo ang totos, kamuti 60 ang kilo, katumbal naton nga lagba 150 ang kilo, patatas 100 ang kilo, munggo naton tag 50 ang salmon, red beans 50 ang salmon, white onions naton tag 130, mantika 40 ang lipid, langga naton tag 20 ang lapad man, repolyo naton tag 90 ang kilo, kadyos 30 ang baso, tagang tanglad naton tag 5 ang bugkos, may pinya po kita ni tagi 100 ang bilog, saging naton nga tagdal tagi 35 ang kilo, sweet banana naton tag 35, saging naton yung soba 25 ang kilo, kagi lakatan naton 60 ang kilo kay 5 ray. Ambal ni Ma'am Rosbeck pra niya talaro no? Kay uha. Kay uha kuno pang great mo sa bata mo. Malaan yung wala pa kita tinulugan, gamay na tinulugan ka pa eh? Oh, Ma'am Rosbeck ko, gamay lang kuno ginta tulugan niya, di na siya nagpulaw kagabi man. Totoo tinulugan ka. Ngaman. Malaan nga matulog kita pag out tapos bugsa na matapagkatuwan gabi. Totoo. Tiga pulaw ti mo sa nga ko sinori mo da ginapulawan siguro da ginabidyo call mo da. Dito gamay lang pulaw. Ambal niya kuno inom ka kuno may tisi da mo damuon mo ambal ni Ma'am Rosbeck para niya talaron. Inom ka may tisi kag inom ka extend para magpulo pagsi kuno ikaw. Okay na tayo itong araw-araw. Hindi kayo ma-extend tayo. Bali Ma'am Rosbeck dan sakon balya do effective gid ang extender do effective gid ba. Sige, salamat kay 5 Jason. Sige, kay 5 Ray, atag ko na kay 5 AJ. Kay 5 AJ. Yes, kay 5 Ray, no, ang ining balita, no, ginadulong itinyo sa kaluan sa D3 Bayo para sa ubusin ko nila na trangkaso mag D3 Bayo. Nagiging ako Force Patrol, si kay 5 Jason Talaron. Ako naman si kay 5 AJ ko, diba, para sa kampiyon nga balita, Serbisyo Publiko Kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. Kay 5 AJ. Yes, kay 5 Ray. Labay akon gali ang tong babayi nga gimbasahan bala sang asido sa distrito sang Mandurriao sang Hunyo 23. Kamusta to? Nadakpan na to ang posible nga suspect? Amo pa na kay 5 Ray, no, ang isa naton ka inugpaluap subong adlaw, no, kaga suno naman sa kay pulis Captain Balcambil, no, may ara naman sila sang person of interest nga ginasundan kay 5 Ray, no, kaga padayon nga pag tipon sang mga CCTV footage sa lugar kay 5 Ray. Basi pwede naton ma-interview karon, ma-live na nyo sa aton nga page sa kamusta ang sitwasyon sang biktima, ano ginbubuan sa sang asido, ang delikado ni mainit nimo masunog imo tsura sini. Kaga mabulag lagi sila kay 5 Ray kung magkuan sa mata mo yan. Oo. Ang suspect padayon pa nga ginapangita sa aton mga kapulisan, ini si alias May 33 anyos kay residente sang second district sang probinsya kag temporaryo nga nagatiner sa distrito sang Molo nga ginabasyahan mga ka-K5 sang asido, no, sa aton sini nga mga kuturan ka-K5 AJ. Duwa ini sila kay 5 Ray, no, kagang iya sining upod isa man ka lalaki upod ni masobra nga magapapuli na kun tani sa ila nga may boarding suya house. kag may nahisa sa ila o kon Posibilidad may base nagasilos. Suno kay Police Captain Balcambil kay 5 Ray daw daan ini kuno nga helikoptero. Guwapa man ni si May. Wala pa naton kay 5 Ray makita sa personal pero may naka-info sa atin nga may oro itura man ini kay 5 Ray. Sige, kay mo basi bala may aradan nga kalabanan mga gwapa ginatistisan kung may mga kontra ginabasyahan na si do tsura nila.
Kagapin pa kaki Fibre kun mga may migo ka balangin bulagan mo tapos fresh ka pa balang ang pilas gindulot na saya hindi pa siya makamove on. Tapos makita mo siya balang may punupon niya iban baw dugal sa gidugo mo sina. Di ba posibilidad sa manina ka mga rason kaki Fibre. Oo. Ti sa aton sini nga mga kakipay, mamo ko mabasahan kasi ni mapaso ka masunog bla panit mo sa aton sini nga mga kuturan. Halit nga dako sa isa ka tawo kati ano bla ba kakipay BJ nga magguba ya tsura mo bangod lang sa sining pagbasya sa asido. Oh. Kakipay BJ magkala. Yes, correct yan kakipay Fibre. Tama ini ka delikado nga klase sa chemical. Ti dapat marakpan tong suspect kay babalaan to ko sino to. I-identify naton na si alias may ba si makakuha kita kontak siya bla kakipay BJ Cordoba. Kaya may interview man naton no. Diri sa K5 News FM Rilo. Salamat ked ka K5 BJ. Sige kay Fibre no ini nga balita no ginadulong gid niyo sa kalwasan D3 Bayo para sa buti ko nila na trangkas mag D3 Bayo ko po sa patrol si Kakipay Jason Galaro ako naman si Kakipay BJ Cordoba para sa kampiyon nga balita serbisyo publiko Kalingawan sa Lilo number 1 na kita K5 News FM. 28 minutos na nakaligad sa takdang alas 5 sa aga mga ka-K5 diri sa balitang K5 sa umaga. Standby ka K5 Kim Kaluyo. Kuha na to ng report ni K5 Kim sa iya sini-follow up dito sa may San Juan Molo matapos nga may isa ka bata to nga ginabuno sa kapistahan sa nya San Juan di Bautista mga K5 sang gintalikdan nga adlaw. Sa aton sini nga mga kuturan, kamusta ang development kagang follow up sini with K5 Kimberly Kaluyo. K5 Kim sa report, please go ahead. Kay-5 rin ginapanawagan ni Honorable Jose Maloto, punong barangay sang San Juan Molo, Iloilo City, nga pasungkaon na no sang sining Iloy sang suspect sa pagbuno sa solterito sa ilaya nga fiesta sang June 24 ang iyaya nga bata. According pa diri kay Honorable Maloto, ang suspect no amo si alias Junjun, menor de edad kag hindi man niya sa residente sang San Juan apang nagakadto no sa may lugar bangod didto nagatiner ang iya Iloy kag iyaman nga utod. According pa diri sa kapitan, peaceful man kuntani kun malinong man kuntani ang ilagin hiwat nga fiesta kun wala sang natabo ang ining insidente sang pagbinunanay. Dugang pa sini nga mayara sang record ining si Junjun sa ila lugar sang before pa no apang hindi siya ang suspect kag sa baylo siya naman niya ang biktima. Padugyan sini sa Iloy ni Junjun nga isungka ang iya bata bangod nahibaluan no nga matapos ang ining pagpamuno o kon stabbing incident wala na sila nga duwa nakapakita sa among nga barangay. Kung madumduman, ginbuno no sang suspect nga si alias Junjun, 16 years old ang biktima nga si alias Teddy, nga nakaagom no namang sang napulo o kon 10 no ka mga pilas sa naglain-lain nga parte sang iya sining lawas. Yara naman sa establing nga kondisyon sa ospital ang biktima samtang ang suspect naman nagapabilin nga at large. Kagini nga balita ang ginadulong sa inyo sang kaalawan sang MyTC ang alkaline base nga vitamin C mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Ini si K5 Kim Montaño Kaluyo para sa Kampiyon nga Balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita K5 News FM. K5 Ray Espeja Umalay para sa Balitang K5 sa Umaga. Alas 5:30 mga ka-K5 sa aga oras diri sa Balitang K5 sa Umaga. Sa gihapon ko po ninyo ka-K5 Ray Espeja Umalay. Sa aton sini nga mga listeners kay Sir Mark Borca, kay Sir Arporas Cardinal nga nagapamatik dira sa may Banwas ang Kalinog, Iloilo sa mga taga Miagaw. Good morning! Ma'am Mary Jenny Topacio Eresuelo, nagapototokid sa Balitang K5 sa Umaga, Roden Pagdato. Kaya Roden Pagdato na nakatotok man diri sa Balitang K5 sa Umaga. Alas 5:31 oras sa ato sini nga mga ka-K5 sa ilo kita danay sa planaton sini ka mga balita nasyonal kay si mainit nga gina diskusyon na naman subong ang statement ni Vice President Sara Duterte matapos nga usisao naman ang iya sini nga mga international trip mga ka-K5 no na bilang Vice Presidente sang pungsod Pilipinas. Ang mga isyo sa sining masami nga paglakat sa abroad ni Vice President Sara Duterte nga
taman kuno tuman kuno ka expensive, no? Tuman ka mahal, tuman ka gastos, mga ka-K5 da. Karon ginasabat naman ini ni Vice President Duterte kag gintawag nga mango as in BO as in bobo. Ang current administration, mga ka-K5, no, sa sining pag-call out mga kauturan sa sining international trips ni Vice President Sara Duterte. Sa aton sining mga ka-K5, sa interview sang mga katapo sang media sa kay Vice President Sara Duterte, ginsiling sini mga ka-K5 nga, hindi ko alam kung sinasadya nila na ayaw nilang intindihin o talagang bobo lang yung nasa administrasyon. Ambal ni Inday Sara pa, I'd likely lean doon sa latter. Nilagay namin doon personal to differentiate it from official. No? Kasi pag personal, hindi ako gumagamit ng pera ng bayan. Pag official, gumagamit ako ng pera ng bayan. Hindi ibig sabihin na personal na lakad yan ay holiday o pamamasyal yan. Ang statement ni Vice President Sara Duterte, mga ka-K5. Kasi ang balya, ang iban ko yung mga international trips, that is personal. Personal ko na iyang alakat wherein I spent money from my personal budget or expenses. Atong sini nga mga ka-K5. Why kuya gagamit sang kwarta sang gobyerno? Kung personal ko ang akon sini nga ginalaktan mga ka-K5. Kaya mo nang dipensaya sang Vice Presidente. Kaya ti ginausisa ni karon ang mga international trips siya nga ginalasta ka ginagastos ang kwarta sang gobyerno. Mga unauthorized nga mga trip ya abroad. Kaya gaumpisa na naman kay gahilapit na mga ka-K5 sa aton sining mga kuturan ang pagbukas sang 20th Congress, no, sa aton sining mga ka-K5. Kay sa June 30 sang hapon, official na ina nga magapungko ang mga newly elected officials sang aton sining nga pungsod Pilipinas matapos ang eleksyon sang Mayo. So, ang tanan nga mga newly elected and re-elected officials magapungko officially June 30 sa hapon. And pagka July 1, sa aton sini nga mga ka-K5, amo na gid ang official day nila, no? Para mag-serbisyo sa publiko ang mga nagdalalaog ng mga mayor, vice mayor, sangguni ang bayan member, congressman, vice governor, governor, board members, sa aton sini nga mga ka-K5 kag ang aton sini nga mga senador. Medyo nag-init-init naman ang tensyon sa aton sini nga mga ka-K5 bangod gati nagahilapit na ang pagbukas ng sang 20th Congress kag gina lantaw nga base dayon sa aton sini nga mga ka-K5 gid ang ining impeachment trial against sa kay Vice President Sara Duterte, mga ka-K5. Si Senate President Chis Escudero nagahambal paliwat-liwat nga I will take my responsibility as the Senate President and the Senator of the Republic of the Philippines. Sa aton sini nga mga ka-K5, hindi kuya pagpalagyuhan ang akon sini nga trabaho bilang Senate President.
Kay ti gina-pressure ining si Chis Osquinuero mga ka-K5 sa sining pagpada proseso sang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte matapos nga ginbalik nila mga ka-K5 ang article mga ka-K5 sa may Congress, ang article of impeachment sa may Congress. Matapos siya mga ka-K5 nga mag-end ang ila sining 19 ang session sa 19 Congress mga ka-K5 sang gintalikdan nga mga sinimana sa aton sining nga mga kuturan. Sadya ni sa aton sini nga mga ka-K5 no. Kay ti diri naman ma-test sa 28 Congress kung nga nagbag-o bala ining mga stand sang mga mga kaalyado sang administrasyon mga ka-K5 sa aton sini nga mga kuturan kiti magapungko naman ang mga bag-o nga mga senador. Sadya ni nga bakbakanay naman pagpungko sang 28 Congress. Amo gini ang isa sa mga ginabantayan kag ginahulat-hulat sang taong bayan kung ano ang stand sang aton sining nga mga kongresista sa sining pagpaproseso sang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte kay tigin balik silang article of impeachment sa aton sining nga mga ka-K5 to clarify kag ila sining reviewhon liwat mga ka-K5. Sa aton sining nga mga kuturan, ti pagbalik na sa Senado, umpisahan na dayon mga ka-K5 ang impeachment. Di subong amo na nga may mga pila naman ka mga ginapang imbestigaran sa kay Vice President Sara Duterte ilabi na gid mga ka-K5 ang iya sininga international trips, ang iya sininga lakat sa abroad. Jen Rod Hirogalin, good morning ka-K5 Ray. Great ko lang aga pamatigid sa Purok Kiling kag sa Purok Masagana sa Daragan, Buena Vista, Guimaras. Sina Nanay Jenna, Hanilin, Charis, Nini Welma, Nong Joven, Chiwell Carl, aga pa kami nagapamati sa inyo sa K5. Salamat kid. Thank you so much Sir Jen Rod. Pamati ka mo sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Mabaskog kag mamunog ang aton sini nga signal dira sa may probinsya Guimaras sa aton sini nga mga ka-K5. So always kid kamo nga magpamati para at least sa tanan nga mga informations diri sa K5 mabatian gid ninyo. Alas 5:39 konta report ni ka-K5 Aaron Repollo kay anay driver sang modernized sa bus arestado naman sa drug bypass operation sa distrito sang Arevalo. Ka-K5 Aaron Repollo sa report. Go ahead. Ray, arestado ang anay driver sang modernized bus sa gingkasang drug bypass operation sa Sunset Boulevard sa Sakop sa Barangay Soca, Arevalo, Iloilo City kagabi Hunyo 25. Ang arestado mo si alias Rekrek, 48 anyos, kag residente sang Barangay Habog-Habog Molo. Sunod kay Police Captain BG Dicen ng OIC sa Police Station 6. Nabaklan sang isa ka plastic sachet sang suspected shabu. Ang subject gamit ang 2,000 pesos nga bypass money. Na-recover dugang ang duha pagid ka mga plastic sachet sa ganapatian shabu. Nga nagabugat sang 4 ka gramo kag 27,200 pesos ang market value. Aminado naman ang subject ka K5 Ray nga nagabaligya siya sang illegal nga droga, lakip na ang paggamit. Naguntat aman ni o kung naguntat aman ini sa iyang trabaho tungod nga nakapoy na siya nga magbiyahe. Karon preso na siya sa may Police Station 6 kag kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 o kung ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang ipasaka patok sa iya. Ako naman, o kung ang ini nga balita nga dulong sang kaluan sang Mighty C, ang alkaline base nga vitamin C sa ranggit nga nagapabaskog sa aton nga immune system kag nagapahilway sa aton nga lawas sa posible mga balatian. Ako naman si K5 Aaron Repollo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. Number 1 kita, K5 News of M. Salamat kay K5 Aaron sa iluhan na ang aton sini mga kopod sa K5 Western Visayas. Kanlawaan, good morning! Subong man kay Ma'am Lynn Borja. Ma'am Lynn Borja, good morning. May dayad nga aga kanimo. Matabid ran? Matabid ran? Matabid, okay. Sige. Check karon naton nga koreksyon sa K5 Western Visayas.
urahon taguruan na yung mga gwapuhon naton nga mga soltero. Away pa. Iloilo na. O sige, ang gwapo naton nga honorable Mr. Suabe kang Iloilo City. Sir Ray AM, good morning. Good morning sa inyo, sa aton sini mga listeners diri sa K5 Western Visayas. Mayong aga, loud and clear ka mo diri sa Iloilo. Good morning, ka K5 Milmar. Yo, ate nga manog libod lana ba? Good morning AM Ray. Nami ang signal 10/10. Kamusta ho naman naton signal check sa may Tabok Isla, daruan naton ka soltiro nga nami ang pilo ka kadya nga aga. Good morning Daddy Babes kag Sir Robert. Waay. Why ka pa mati mga senior na. Amoron to nga dayaw amon. O unahon tanay ang brother ko sa Rojas. Kamusta, brother? Good morning, Amaga. Good morning, Sir AM. Good morning, Sir Michael. Good morning, Daddy Babe, Sir Robert. Good morning, everyone. Like sa inyo na, brother, Gwapo ba? Good morning. Check karon nato nanay si Sir Michael. Paulihit lang mga gwapuhon eh. Sir Michael, kamusta signal tada? Good morning kay 5 Eastern Visayas, kampiyon ang signal, nagaragamak ang signal, naka-DTX Coffee Mix, kita kag naka-Ditribayo, aga pa, parang baskog ang aton nga tingog kung magprograma kita. Sir AM, good morning, kag katon tanan, mga ka-K5, good morning. Balik sa imo, Antike. Nagaragaak man diyang Negros Occidental, Ragaak Western Visayas. Good morning Sir Robert kag Daddy Babes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Good morning. Ay aga, naka-DTX Coffee Mix na kami. Bagtoyo, Antike. Ang nabatian ko na, ano to? Barato, katulko, ano to? Dito ta sa mga, sa mga balita naton sa Western Visayas. Unahon naton balita sa Iloilo AM Ray. Kamusta mga balita naton dyan? Ate, sa aton sini nga mga K5 Western Visayas, no? Sa aton sini nga mga koturan, may isa diri ka babaye nga ginbasyahan sang asido. Sa aton sini nga mga K5, natabo pa man ni Hunyo 23 pero record sa aton sini nga mga kapulisan kag natinguan nga makakuhaan sang statement sang aton sini nga K5 News FM Iloilo. Si Police Captain Val Campbell, ang officer in charge sang Police Station 10 sa investigasyon mga ka-K5 nga ginbasahan sang asido ang ining babaye samtang nagalakat sa dalan sang Pison Street, Barangay San Rafael, Mandurriao. Mga ka-K5 sang gitalikdan nga Hunyo 23, mga pasado alas 12 sang gabi. Ang biktima ginkilala kay alias May, 33 anyos, kag residente sang 2nd District sa probinsya sang Iloilo. Kag temporaryo nga nagatiner diri sa may distrito sang Molo. Ang ginalantaw sa mga kapulisan, mga ka-K5 nga rason, daan nga hilugotanon. Pero si alias may kaupod nga lalaki sang ginbasahan ini sang asido sang isa ka persona nga naka-raincoat, nakasoksok sang helmet kag nagadali-dali nga nagbasya sa kay May, mga ka-K5. Di agilayo naman nga gindala si May sa pinakamalapit nga ospital sa naguman sini nga paso, mga ka-K5 sa iyang lawas. No, sa aton sini nga mga kuturan kag padayon nga ginausisa sang mga kapulisan ti ang hambal nila basi kuno bala love triangle, no? Inablang hindi ya mabaton nga si May ara na sa isa ka lalaki nga iya sining pinalangga kag basi may dumot atong nagubra sa iya, mga ka-K5, no? Kag tungod nga ginbasahan gid ini sang asido. Ti ang asido ni nga daan ka-K5 Western Visayas pag nakatupa ni spanit mo, do ano-ano malang nga ginbasahan kani sa nagadakal-dakal nga ininit. Oh? Sa aton sini nga mga ka-K5, ginapangita pa ni subong sang anton mga kapulisan ining responsable sa pagbasya kay alias May sang asido, mga ka-K5. Sa dugang naton sini ka mga balita ti
ang baybas way ginadiaga hubas sa Iloilo, no? Kagabi may naristar naman nga isa ka barangay tanod sa sining drug bypass operation nga hiwat sa barangay Kalahunan, Mandurriao, Iloilo sa aton sining mga ka-K5. Ining barangay tanod nga si alias Nep, 32 anyos, solterito, kag residente sa barangay Pakyad Uton, nakuhaan ini mga ka-K5 sang 10 gramos nga ginapatian illegal nga droga nga nagabalor 68,000 pesos. Sa aton sini nga mga ka-K5, ang barangay tanod way nasubong nagaronda kay didto na gingsulod sa presuhan. Naglapas sa Republic Act 9165 o kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang ipasaka nga sako pasaka nga kaso. Sa sini nga suspect mga ka-K5. Back to you, ka-K5 Belmar, ka-K5 Nestor na palingga. Thank you so much, AM. Ang aten huluwaran nga SB sa Banwakang Pututan. Now, sa ilo tabi sa brother ko sa Rojas. Anong latest, brother? Damo man din sulod sa sako, sir. Ita dari sa syudad kag probinsya sa nga Capiz. Ang kaso sa nga dingke saka na sa 753 tuman ka dako no sa nga gintaas ikumparar sa kapareho iya nga panahon sa nakaligad nga tuig 2024. 40% ang gintaas suno diri sa Provincial Health Office sumugod Enero tubtob Hunyo 21, 2025. Ay mga clustering sang kaso Barangay Kulase, Lawaan, Milibili kag Tisa diri sa syudad sang Rojas. Sunog nga nagluntad sa Pontevedra sa nakaligad nga adlaw nagdangat sa 500,000 pesos ang gintuga nga kahalitan sandig sa investigasyon sa Bureau of Fire Protection sa duha ka mga totally burned nga balay ay duha ka partially damaged. Amo ni mga balita diri sa amon balik sa imo brother wala lang sudlanay sa sako Sir AM. Thank you so much, Rojas. Paredritsuhan naton mga baligya na mga baligya. Sa sako dyan sa may mga balita dyan sa may Negros Occidental kay Daddy Babes kag Sir Robert, mga baligya ta dyan. Mga baligya eh. Mga balita naman diri sa syudad sa Bacolod may duwagid ang kalalaking lotango. Natabo ni sa mga kakipab dira sa may Himamaylan, isa di patay ho. Patay ang isa ka lalaki, pilaso naman ang isa ka lalaki sa pagpanglutang. Naglunta din sa separado nga purok sa syudad sang Himamaylan sa itong nagligad nga adlaw. Base sa report, mga tak na alas 3 ang hapon nakahapon kung nagligad. Samtang nagatindog ang biktima nga si Jesmar Pakunla sa agwa sang Bulangan sa Sitio Kasipungan, Barangay Karabalan sa Rasambit nga syudad. Nagpalapit ang isa ka persona kaginluthang igo sa liog. Natumba mga kakipayb, si Pakunla, ginpalapitan ni siya sang isa pagid ka persona, kagintiro, kaginpinising, ulo naman ang igo, sa duha ka bises, darason nga, ginbawian galion sa iyasin nga kabuhi. Sa piyak nga bahin, gintiro naman si alias Jan, sa Sitio San Juan, Barangay Karadjuan, sa kaparihuman nga syudad. Sa isa man ka persona gamit ang ginapatihan kalibre 38 armas. Nahibaluan nga duha ka bisis nga wala pa naglupok ang armas sang suspect mga kakipayb apang sang ikatatlo sang sininga pagpalupok o pagkablet sang gatilyo dito na naigo sa baba ang biktima. Subo. Sa dugang nga balita kakipayb Western Visayas masubo man madumduman sang aton nga mga kakipayb sa tung Hunyo 21 may ginlabo nga isa ka senior citizen nga nautod ang tiil kag kamot. Ang balita sinigid lamang kung kahapon ginbawian sang kabuhi ining si Jerry Alunan 60 anyos sang Barangay Urong, Kabankalan, Negros Occidental. Ang suspect dakop man pagapasakaan sang kaso nga murder nga ginkilala kay RG Malakapay. Kay nasang kagahon may ginraid man diri sa amon drug by bust operation sa report ni kay Tokayo Roberto Gaket nga 54 anyos sinanay niya kuno sinanay 54 anyos na recover ang shabu nakasulod sa
sa plastic sachet, no? Sang ini ma-recover sang aton nga mga otoridad. Maraming mga balita lamang din, mainit-init pa diri sa sunod sa Bacol, kag Negros Occidental. Back to yung Antique. Thank you so much, Bacolod. Biyaw sa iluhan, tabi sa Kalibo, kung bala may balita, man itong agin silid sa sako. Brother Michael? Good morning. Pag-abot din sa sako, nag-abot na ang sinako nga bugas. Ang sako lang, bugas wala. Mga balita din sa Banwa Sang Kalibo, kabilog nga probinsya sa Aklan, traffic enforcer di pilason matapos nga aligar nga ginbungguan siya sa isa ka motorista K5 from Visayas. Kapon ini sang alas 7 natapos sing aga matapos patigayon sang checkpoint ng Kalibo Auxiliary Police katapos ang kapulisan. Kung sa din gani ang nasabitan nga motorista nagamaneho sang iya motor man si Ayan Nunez 21 anyos. Ginaaligar nga daw nag-aalang-alang bala magpalapit sa checkpoint, mahana siyang magliko ginpunggan karon sang miyembro sang Kalibo Auxiliary Police nga si Michael Abaw, no? Pero birit niya ang motor niya, amuto nga natumba ang miyembro sang Kalibo Auxiliary Police, amuto nga may pila siya subong K5 from Visayas. Pagka-final ni siguro sang kaso sang aton kapulisan, kiti ginaaligar nga ang nasambitan nga violator mga K5 may previous naman gali ini nga kaso mga ka-K5. Samtang duwa natin nga balita, sang nagaligad nga adlaw, patigayon na subong sang, sa palabutan nga bulan sang Hulyo, sang another construction sang passenger terminal, ang Godofredo Ramos Airport sa Katiklan, no? Kung mahuman ini, ang nasambitan nga project, ang dugang nga development, makasarang ini nga mag-akomodar sa nga mga abot sang 7 million ka mga pasahero, kada tuig K5 Western Visayas. Ang mga balita di sa Banwa Sang Kalibo, kabilog nga probinsya Aklan, balik sa imo, Antique. Thank you so much Kalibo, Western Visayas sa mga sinako nga balita. Ang mga nagapanguna nga balita just probinsya kang Antique kang tinalikdan nga adlaw, no? Gabi may ginbadil nga mag-live-in partner, patay gid kay 5 Western Visayas sa sulod mismo kandang balay. Ura magaw maamang diyang live-in partner no galantaw-lantaw lang sanda video pasado las 8 sanda sulod balay. Baw may nagsulod nga may nagadto nga lalaki kagin badil sanda kang ginapatihan 12 gauge shotgun. Sang kalupok lang nabatian kang mga pumuluyo pero sunod sa pulis darwa ka tiro sara sa babaye kag sara sa lalaki. Ang babae nga biktima nga si Angelita ang ano tanaka dya, taga Barangga at taga Tubungan. At tumandag kang Tubungan, Iloilo, pero dyan ang live-in partner na mong taga Barangay Pili Hamtik. Sa aton nga mga kakayfab sa Western Visayas. At large ang suspect, nagapadayo ng investigasyon sa kapulisan, may 3 kaanggol nga ginalantaw ang aton nga mga otoridad. Sa dugang pagid nga mga balita, jay saraka darayawon kay 5 Western Visayas, ang isaraka katapo kang Philippine Army matapos nga may na salbar nga kabuhi sa Barangay Lebleb, Valderrama kang nagligad nga adlaw ang jang si Private Ray Justin Dagsan mabakal jadaad kang isda sa tindahan ugaring may nasugalaw kay 5 Western Visayas sara ka babae nga nagahiribian. Tigin pamangkot kung ano anang ginahibi, nanugid nga may sara ka solterito nga nakuryente sa ibabaw kang mangga kay 5 Western Visayas matapos nga nagagdekat ang mangga sa live wire. Ura bla kuno nga nagbaal kang bato ang jang army ginlibag na tong live wire kabangdanan nga nakahilway or nakaluwas ang jang 15 anyos nga solterito sa pagkakuryente rugto sa may Barangay Lebleb, Valderrama. Amo dyan mga balita namon dyan sa probinsya kang Antique. Daw ginakulabos yung kita sa Tiyempo. Sunod naman ang sinako nga tinikalaya. Salamat. Western Visayas. K5 Ray Espeja Umalay para sa Balitang K5 sa Umaga. 56 minutos na nakaligad sa taknang alas 5 sa aga. Good morning kay Toysyok Elisan. Kay Toysyok Elisan sa Barangay Kawayan kag sa Barangay Batuan, Putotan Iloilo sa Elisan family nagapamatigid sa ato sila nga pagpangalagad kay Tajanis, kay Manangan Elisan kag sa kay Nanay Idel nga always ginagapamati sa K5 News FM Iloilo, sa kay Mama Laura Sumagaysay, Ma'am Raquel Gobatanga,
Ma'am kay Pakas Joan Castor sa Barangay Kagikikan. Always kinakatutok kay Kagawad Joan Castor. Good morning gid sa mga listeners naton diri sa Balitang K5 sa umaga. Salamat kid sa 70 live viewers sa subong aga sa aton sining pagpangalagad. Kita naman kita buwas nga adlaw. Same time, same station diri lang sa Balitang K5 sa umaga, mga ka-K5. Wala oras kag tiyempo, hindi na magkalipat pag sa mga pa-suplemento ni Dr. Ramil Itang Uy. Ang DTX 500 D3 Bio kag MyTC, di alkaline base vitamin C kag magpakapi sa klinika DTX 500 coffee mix kag sang pre-bio coffee, mga ka-K5. Ini naman si ka-K5 Ray Espeha Umalay nga nagapabilin sa mga tinagang nagasiling, the voice of the people is the voice of God. God bless us all, mga ka-K5. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon